maayong adlaw sa inyong tanan. Siningation, nagapasalamat naman kita sa Ginoo nga makaugdanay kita sa pagpamalandong sang pulong sang Dios nga makita sa Daniel halin sa bersikulo 1 tungod sa 30 kag daw malawig ini tungod kay bilog nga chapter sang Daniel aton gid pagaton ang tanan. Pero ang aton paghimuon siningitiyon, aton lamang pagakuhaon ang mga verses nga aton kinahanglanon, kag iupod lamang ninyo ang iyong nauna kag balatyagon sa akon, kay akon lamang igahambal ang bug-os nga istorya sa sulod sini nga bersikulo sang Daniel kapitulo 3. Kag ang sugilanon diri nagahambal ini nanungod sa tatlo ka mga tao nga ilangalan si Shadrach, Meshach kag Abednego, kag sila nga tatlo ginbihag halin dito sa Jerusalem. Mga Hudiyo ini sila, ginbihag sila ni Haring Nebukadnezar kag gidala sa Babylonia, kag dito sila nagaistar. Kag ini nga mga tao may pagkilala sila kung sino ang matutuod nga Dios nga nagakabagay nga aton nga simbahon. Samtang ang mga tao dito sa Babylonia wala iya makahibalo, wala makakilala sa matutuod nga Dios, kabagdanan nga sila iya nga tatlo lain ang ilang asay sa pagpangamuhi sang gindala sila dito sa Babylonia. Kagwaan man ini naton karon sa mga leksyon para sa aton mga kabuhi, kay kita nga mga tao ang kamatuoran ang Dios amo ang nagtuga sa aton. Hindi nga nagtuhaw lamang kita sa sining kalibutan nga wala sing nagtuga sa aton. Ang Biblia nagatudlo halin sa Genesis pakadto sa katapusan nga bahin sa Bible nga ang mga tao gintuga sang Dios, ginputang niya sining matahong nga kalibutan, kag ini nga Dios among nagaatipan sa aton, kag ang aton Dios nga nagtuga sa aton nagapaabot nga kita nga mga tao magsimba sa iya. Wala nagapaabot ang Dios nga ang iba niya nga tinuga sa sini nga duta magsimba sa iya. Katulad sa mga sapat, wala na sila sa kapasidad sa pagsimba sa Ginoo. Katulad sa mga kapispisan, mga isda, mga kahoy. Kita nga mga tao amo ang pinakamaalam sa tanan nga tinuga diri sa duta. Kay ang Bible nagahambal nga kita nga mga tao gintuga katulad sang larawan sang Dios. Kita iya may kaalam, may pagkabalaan nga yari sa aton nga katulad sa Ginoo. Kabangdanan nga ang Dios nga naghimo sa aton nagapaabot nga kita nga mga tao nga mga maalam, nakahibalo kung anong malain kag maayo, dapat nga magsimba sa iya. Kag mayari nga pamangkot nga aton nga pagasabton karon nga gabi, kag diri pamangkot nga nagasiling ano ang matutuod nga pagsimba sa Ginoo. Ang mga tao nga matuod nga makasimba sa Dios amo ini ang mga tao nga nakahibalo kung sino ang nagkabagay nga simbahon. Halin sa Genesis, sa Roman chapter 1, gintudloan na kita nga daan sang Dios kung sino ang dapat nga simbahon. Kung aton ini kuhaon si labing malipot nga mga panahon, ang Dios nagatudlo sa aton paagi sa balaan nga kasulatan ang nagakabagay nga simbahon lamang
amo ang Dios nga nagtuga sang langit kag sang duta kag sa tanan nga mga tinuga sa kalibutan. So ang Dios nga nagtuga sa aton, amo ina ang Dios nga dapat naton simbahon. Hindi kita mag-imbento kag maghimo sang Dios agod nga aton simbahon. Kay man ang Bible may ara nga mga warning kag nagatudlo sa aton nga ang matuod nga Dios nga amo nagtuga sa kalibutan, siya lamang ang aton nga simbahon. Kay kung magtalang kita kag hindi naton mabalaan kung sino ang dapat naton nga simbahon, then ang aton pagsimba hindi matutuod nga sahi sang pagsimba. Mga kauturan, bisan pa gani si Satanas sang diri si Ginoong Kristo sa duta, si Satanas nagtintar kay Jesus Christ. Kag ang isa nga ginsiling ni Satanas kay Jesus Christ, samtang gintintar niya siya, siling ni Satanas kay Jesus Christ, niya ihatag nakon sa imo ang tanan nga mga katahom sa sining kalibutan kung ikaw magluhod kag magsimba sa akon. Si Satanas gusto man gali nga simbahon. Gin-challenge niya si Kristo nga magsimba sa iya. Kag kung magsimba si Kristo sa iya, siling niya ang tanan nga katahom sa sining kalibutan, mga siyudad, tanan pa nga dalag ko nga ginpakita niya kay Kristo, sinya akon ini ihatag sa imo. Pero kabalo ka kaon siling ni Jesus Christ kay Satanas, siling ni Kristo sa iya, palayo ka sa akon Satanas. Ang kasulatan nagasiling nga ang Dios lamang amo ang simbahon, o kon simba ang Dios kag siya lamang ang alagaron. So si Kristo pagsabat niya kay Satanas, maangpa naton nga ang plano iya sang Dios amo nga ang Dios lamang ang simbahon kag siya lamang ang alagaron. So hindi na kita mag-invento sang iban pa kag maghimo sang mga hindi matuod nga Dios kamong simbahon, kay si Kristo mismo naghambal nga dapat ang simbahon amo lamang ang Dios kag siya amo ang aton alagaron. Kag ini nga Dios nga ginatudlo sa aton, amo ini ang matuod nga Dios nga nagtuga sang langit kag sang duta, kag gintugutan niya nga kita nga mga tao mag-istar sa sining matahong nga kalibutan, kag nakapaabot siya nga kita magasimba sa iya. Padayonon naton diri agod nga hindi kita magtalang, si Satanas hindi bagay nga simbahon, siling ni Kristo. Kag ang mga hari sa sining kalibutan katulad sang aton mga presidente, bisan ano kagamhanan sa ila, hindi man bagay nga simbahon. Sang una, may isa ka hari nga tawag si King Herod. Kag ang iyang record makita nimo sa Acts chapter 12. Ini nga hari, ginbato niya ang mga pagsimba sang mga tao sa iya. Primero, siya among nagpersecute sa mga Kristohanon. Kung sa bagay, ini nga hari nga record sa Acts chapter 12, amo ang nagpapatay kay Santiago. Kag may tion nga ini nga hari nagpungko siyang trono, kag nagatubang sa mga tao nga naghambal, kag ang mga tao nagpamalakpak, nagdayaw sa iya, kag mga tao nagasinggit, ang nagahambal sa aton, siling sa mga tao, hindi na tao kundi Diyos na. Nalipay siya, kay ginsingganan siya sa mga tao nga Diyos siya,
kag ginbato niya ang mga pagsimba kag pagdayaw sa mga tao sa iya. Tungod sina, ang anghel sang Dios nagpanaog, ginhampak niya si King Herod, napatay siya, kag siling sa Bible, dira dayon ginulod ang bug-ot siyang kalawasan. So, mabudlay gali bisan hari nga magpaka-Diyos ikaw kag magpasimba sa mga tao kay ang Diyos hindi gusto sina, katulad kay King Herod. Kung basahon nimo ang chapter 12 sa Acts, makita nimo ang kamatuoran nga natabo siya ang kabuhi. Ang Diyos nga maimon, hindi siya gusto nga may iban pa nga simbahon kundi siya lamang. Ang mga apostoles ato na nabalaan sa Bible, may ara nga mga 12 ka mga apostoles, kag ini sila nagaalagad sa Ginoo. Pero bisan pa ang mga 12 ka apostoles, wala ginatudlo sa Bible nga aton sila simbahon, kundi ang mga apostoles panahon ni Kristo tubtob subong nagatudlo lamang ini sila nga ang Dios amo ang simbahon kag indi sila. May istorya nga makita man gyapon naton sa Acts chapter 10, isa ka soldado nga ang ngalan niya si Cornelio, si San Pedro nga apostol sang Ginoo nagbisita sa ilang balay, kag siya nakita ni Cornelio nga si Pedro nagsulod sa ilang gate pakadto sa ilang balay. Naog si Cornelio, naghapa kag nagsimba kay San Pedro, ang isa sa mga apostol sa Dios. Ang ginhimo ni San Pedro sa iya nagsiling, siling ni San Pedro, hindi ka magsimba sa akon, tindog ka, parehas lamang kita nga tao. Ini nakatudlo sa aton nga bisan pa ang mga apostles nga nagaalagad sa Dios, hindi gusto nga sila amo ang simbahon. Kay siling ni San Pedro, parehas malang kita iya nga tao, hindi man siya Diyos. So hindi kita magtalang kung sino ang atong simbahon. Ang maathag ginatudlo sa Bible amo ini, ang matutuod lamang nga Diyos amo nagkabagay nga simbahon. Kag ina nga Diyos amo ang nagtugas ang langit kag sang duta. Isa gid lang ka persona nga nabunag sa sini nga duta, nga ginbaton iya ang mga pagsimba sa mga tao sa iya. Kabalo kamo sino siya? Si Jesus Christ lamang. Si Kristo ginbunag paagi kay Mary nga iyang human mother. Nagdako siya, nagpakig-upod sa mga tao, nagapanudlo siya sa mga tao nga siya anak sa Dios, siya halin sa langit. Kag ang tanan nga nagasimba kay Kristo, iya ginbaton ang mga pagsimba sa mga tao sa iya. Nga amo sina, tungod kay man si Kristo iya anak sa Dios, kag Dios siya. Kabangdanan nga ginabaton niya ang pagsimba sa mga tao sa iya. May saged ka nahitabo ng mga followers ni Jesus Christ, nagabiyahe sa dagat, nagabot ang bagyo, kag nabalaan ni Kristo nga nabudlayan sila. Si Kristo naglakat sa dagat, pagkadto sa baroto, diin ang iya mga followers nag-struggle sa dako nga bagyo nga nagabot sa ila. Si Kristo naglakat sa dagat, pagkadto sa amo nga baroto, kag nakita siya sang iya mga followers, kag nagsinggit sa San Pedro, Ginoo, ikaw ina. Siling ni Kristo, ako ini, hindi kamo magkahadlok. Naglukso si San Pedro sa dagat, nagkitanay sila ni Kristo sa tubig, nakalakat man si San Pedro, katulad kay Jesus Christ. Kag pagkakita ni San Pedro sa dako nga balod, nahadlok siya,
medyo nalunod si San Pedro pero ginbatak siya sa Ginoo kag ginluwas siya. Sila nga duha nagsaka sa baroto sa ilang nga ginsakyan kag ginsabtong ni Kristo ang bagyo kag ang balod naguntap kag natingala ang mga sumulunod ni Kristo didto sa amo nga baroto. Kag dayon ang ilang ginhimo, sila nagsimba kay Kristo dira dayon, wala na sila nagpaabot nga dongka kag nagkadto sa simbahan kag didto magsimba. Didto sa baroto nagsimba sila kay Kristo kag ginbato ni Kristo ang ila nga pagsimba sa iya. Una, aton diri madamangpan nga bisan diin lang gali kita nga lugar, pwede kita makasimba sa Dios. Hindi kita magbatyag nga makasimba lamang kita sa Ginoo kung dito kita magkadto sa church building kung Domingo. Hindi. Bisan yara ka sa imong balay, bisan dito ka sa imong uma, bisan sa imong negosyo, pwede ikaw makasimba sa Ginoo. Kay man ang Dios yara sa tanan nga lugar, siya espiritu, nakahibalo siya. So bisan diin kita nga lugar, pwede kita makasimba sa Ginoo. Pero ang matag nga punto mo ini nga ang tanan nga nagsimba kay Kristo ginabato niya. Lain sa iban iya katulad sa mga apostoles, naghambal si Pedro, hindi ka mo magsimba sa akon kay parehas lang kita tao, pero si Kristo iya lain kay siya anak sang Dios kag Dios siya kabangdanan nga ginabato niya ang aton mga pagsimba sa iya. So sa among nga kamatuoran, kitang tanan dapat magsimba kay Kristo. Kay siya amo ang ginpadala sang Amay sa sining kalibutan agod nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton mga kalag. Kag sunod nga tan-aw naton, ang unang ginhambalan naton amo nga ang matutuod nga manugsimba, magsimba sa Dios nga amo ang nagtuga sa aton. Ang ikadua amo ini nga ang matutuod nga nagsimba amo ina ang tao nga nagatuman kung ano ang ginasugo sa matutuod nga Dios. May duha ka sugo sa Bible nga aton makita. Kag diri sa Daniel kapitulo 1, kapitulo 3 bersikulo 1 tan-aw naton. Si Nebuchadnezzar nagpahimo sing bulawan nga estatwa nga 90 ka tapak ang kataason kag siyam katapak ang kasanggaron. Kag ginpatindog niya ini sa patag Sandora sa probinsya sang Babylonia. May hari dre nga hari nga gimensionar sa Bible, si Haring Nebuchadnezzar. Ano ang ginhimo niya? Nagpatindog siya sa estatwa dito sa Babylonia sa iyang ginarian. Puwerte kataas, 90 ka tapak ang kataas, kag ang kalapad mga 9 katapak ang kalapad. Ginpatindog niya ina, kag kung basahon mo ang mga verses paidalom, nagsugo siya nga ang tanan nga mga tao dito sa Babylonia kag sa mga kaiping nga mga kapungsuran magasimba sina nga estatwa nga iyang gipatindog nga tama kataas kag tama kadako. So may order siya. Nagkuha siya sa mga musician kag may instruction siya nga patunggon magatunog ang mabaskog nga trompita kag ang tanan nga mga tao dito sa Babylonia. Sa tion nga mabatian nila mabaskog ng tingog sang
trumpita, magahapa sila nga tanan, kag magasimba sa Dios nga ginpatindog ni Haring Nebukadnezar. So amo na ang sugo niya. Ang sugo niya amo nga ang tanan nga mga tao magsimba sa Dios. Pero may tatlo dito ka tao nga gimensionar na kon kaina nga halin iya dito sa Jerusalem, bihag lang ini sila nga gindala dito sa Babylonia. Kag ini ang tatlo na kahibalo sang matutuod nga Dios nga dapat nga simbahon. So ang hari nga gamanan nagmando. Pero niya mando sang tao, hindi niya sugo sang Dios. Kag nakahibalo iya sa Sadrak, Misak, kag Abednego sang sugo sang Dios. Ang sugo sang Dios makita sa Exodus kapitulo 20. Basahon nimo ang 1 pakadto sa 5 sa Exodus 20, dira mabal-an nimo ang sugo. Kag amo ni ang sugo nga ginahuptan ni Sadrak, Misak, kag Abednego. Ang sugo sa Dios amo ini, hindi kamo maghupot sang iban nga Dios luwas sa akon. Sugo ina sang Dios. Si Nebukadnezar, Haring Nebukadnezar, nagsugo. Naghimo siya sang Dios nga estatwa, kag nagsugo nga simbahon. Si Sadrak, Misak, kag Abednego iya nakahibalo sang tutuod nga Dios nga amo ang nagtuga, hindi tinuga, kundi nagtuga sang tanan nga mga katawhan kag sa bug-os ng kalibutan. Kag ini nga Dios nagsugo nga nagasiling, hindi kamo maghupot sang iban nga Dios luwas sa akon. Hindi kamo maghimo bisan ano nga sahit sa larawan nga makita didto sa ibabaw sa kalangitan, larawan nga makita diri sa duta, larawan nga makita didto sa kadagatan. Hindi kamo maghimo kag magsimba sang mga larawan. Kaya ang gusto sang Dios nga ang matutuod lamang nga Dios amo ang simbahon. Kang Dios naghatag sang warning sa ila nga kon magsimba sila, halin sa una tubtod sa kaapat nga generasyon pagadumtan sang Ginoo. Kagina nga Dios amo ang ginasunod nila. So may-ari nga duha ka sugo, ang sugo ni Nebukadnezar, Haring Nebukadnezar nga tao, kag ang sugo sang Dios. Diin ang bagay kag gusto nga tumanon para kay Sadrak, Misak, kag Abednego, dapat nga tumanon naton ang sugo sang Dios labaw sa sugo sang tao. Kon ang sugo sang aton mga leaders sa sininga duta hindi insakto sa ginasugo sang Dios, ang aton buhaton amo ang pagsunod sang sugo sang Dios labaw sa sugo sang tao. So ang matutuod nga nagasimba sa Dios amo ini ang tao nga nakahibalo kung ano ang sugo sa Dios, kag dapat niya nga sundon ang sugo sang Dios labaw sa tao. So ang duha diri ka sugo, ang sugo sang hari nga magsimba sa Dios, pero ang Dios iya nagsiling nga hindi kamo magsimba kag maghupot sang iban nga Dios luwas sa akon. So amo ning ginahambal naton nga mas maayo pa nga sundon gid naton ang Dios labaw sa mga tao. So ginsunod ini ni Sadrak, Misak, kag Abednego ang sugo sang Dios. Ano ang nangin resulta? May nag-report sa hari. So naaki kang hari kay wala magsimba ining tatlo sa iya.
So ginpatawag niya, nangakig gid siya, kagintagaan pa niya sing panahon. Nya okay, nagmando ako, wala kamo magsugo, pero hataga namon ako kamo sang second chance. Siling niya, dapat na magsimba kamo sa akong Dios-Dios. Kag kung hindi kamo magsimba, silin ni Haring Nebukadnezar, ihaboy kamo nga tatlo sa nagadaba-daba nga kalayo. Kag siling ni Haring Nebukadnezar sa ila, sino nga Dios ang makaluwas sa inyo sa nagadaba-daba nga kalayo kung hindi kamo magtuman sa akon. Kabalo ka ko ng sabat sang tatlo. Siling nila, hindi kami magpangapin sa amon kaugalingon, pero nabalaan namon nga ang amon Diyos nga ginaalagad sarang makaluwas sa amon. Pero kung siling sang tatlo ka mga anak sa Ginoo, pero kung itugot gid man sang Dios nga mapatay kami sa nagadaba-daba nga kalayo, okay lang para sa amon. Pero niya, Haring Nebukadnezar, luwason man kami sang Dios sa kalayo, o kung hindi niya kami pagluwason, amon nga tumanon ang sugo sang Dios, labaw kay sa imo. Dapat nabalaan na nimo nga hindi kami magsaludo kag magsimba sa Dios nga imong kinhimo. Tungod sinanakig ang hari, nagmando siya nga gapuson ang tatlo. So gingapo sila nga tatlo sang mabaskog, mabakod nga mga soldado, nagadapok sang kalayo dito sa hurnuan, madako nga kalayo, kag ginaboy ining tatlo sa tunga sang kalayo nga nagadaba-daba. Pero ang Bible, ibili na akon sa inyo, basahon ang bilog nga Daniel harin sa Kapitulo 3 pakadto sa katapusan, mabalaan nimo nga istorya. Sang didto na sila sa kalayo ginaboy, ang mga soldado nga makusog nga naghaboy sa ila, gindakop sang kalayo kag sila didto ang nagkalasunog. Samtang iniyang tatlo didto sa kalayo, nagtindog nga ang lobid nga gingapo sa ila ginsunog sang kalayo. Pero bisan pa ang bayo nila, way nasunog. Kag nagtan-aw si Haring Nebukadnezar sang dako-dako nga talan-awon. Kag iyan nakita sang duwa niya kamata, sing matag, nga ang tatlo nagalakat-lakat lamang dito, nagalagaw-lagaw lamang dito sa tunga sang kalayo. Kag ang makatilingala pagid nga nakita niya nga tatlong ginaboy pero apat na dito ang nagalakat-lakat sa kalayo. Kag siling sang hari, nakita niya ang anak sang Dios nga didto sa tunga sang kalayo nagalakat upod sa ila. Kag tungod sa iyang katingala, nagbando siya kay Sadrak, Misa kag Abednego nga nagsiling, "Gwa kamo." Kag nagwa ang tatlo, gintan-aw sa mga opisyalis ni Sadrak, Misa kag Abednego, naghambal ang mga opisyalis nga bisan baho sang kalayo, wala man nasunog ang ilang buhok, wala man masunog ang ilang bayo, ang nasunog lamang ang lubid nga naggapos sa ila. Ang Dios amo ang nagluwas sa ila. Ang siling ni Haring Nebukadnezar nga apat na sila didto, kag ang isa katulad sang dagway sang Dios, ang kamatuoran Dios ang adto dito nagupod sa ila.
si Kristo ang anak sang Dios, ginpadala na sadto pangadaan, wala pa matao si Kristo, halin kay Virgin Mary, si Kristo ara na naga-exist, nagbulig na siya nga daan, saya makanakan nga mo si Sadrak, Misak, kag Abednego. So ang amay nagpadala sa iyang anak, kanyang anak amo ang nagbulig dito sa ilang mga kanakan nga nagaalagad sa iya. So ang aton makita diri amo ang aton Dios maggabhanan sa kay bisan sino nga hari sa sini nga kalibutan. Kag pagwa ni Sadrak, Misak halin sa kalayo, amo ini ang ginhambal sang hari. Ginhambal niya mga opisyalis nga yadto dito, gindeklarar niya, sinya karon nagakilala na ako, siling sang hari, nga ang matutuod nga Dios amo ini ang Dios ni Sadrak, Misak, kag Abednego. Siling sang hari, sila wala nagtuman sa akon, tungod kay nakahibalo sila nga ang ilang Dios sarang makaluwas sa ila. Kag ang hari naghambal sa tubangan sa mga opisyalis sa katawhan. Siling sang hari, sugod karon wala na si iban nga Dios nga kilalahon. Luwas sa Dios ni Sadrak, Misak, kag Abednego. Gindeklarar niya paagi sa kabuhi sining tatlo, ginkilala niya ang matutuod nga Dios, ang Dios nga nagtuga sang langit, kag ina nga Dios amo lamang ang dapat nga aton nga pagasimbahon. Ibilin ako nining isa ka bersikulo agod nga hindi na kita magpangduwa-duwa sa aton pagsimba sa Ginoo. Hindi na kita maghimo sa bisan ano nga estatwa o kung larawan. Kay ang John chapter 4 halin sa 23 pagkadto sa 24 nagasiling, ang Dios Espiritu. So sa aton pa hindi na nimo makita ang matutuod nga magsimba sa iya, dapat magsimba sa Espiritu kag sa kamatuoran. So kay ang Diyos Espiritu, hindi na kita maghimo statwa katulad kay Nebukadnesar, kundi magsimba kita sa Espiritu kag sa kamatuoran. Kay ang Diyos yara sa tanan nga lugar, nagaupod sa aton, bisan diin kita, pwede na kita makasimba sa matutuod nga Diyos, kagina nga Diyos, nagapaabot nga kita mga tao magpadayon sa pagsimba sa iya. Madamong salamat.